Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Aksyon Radio. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako naman Aksyon Artay Hupon, diri sa Aksyon Reports second portion. Aksyon Radio. Budlay galiyado ining mga misis balang di ka balaw magluto kung hindi ka balaw magpreparar sa pagkaon sa iyang bana, no? Man dito sa Pungsod, India, may ara iya misis gintawag gani nga Maggie case. Hindi iya kay nagbulagay ang mag-asawa ho bangod sa reklamo sang mister nga kada adlaw halin sa pamahaw panyaga kag panyapon gabakal lang sa iya instant noodles. Kamu ginapakaon niya sa banay, ha? Aksyon Radio. Would you believe nga sang ulihi ang bana hindi kagwantay, ano? Ginbulagan niya ang iya sining bana, no? Orang iya sining asawa. Siling diri sang bana, according sa kay Principal District Judge nga si ML Rag Hunat, ang bana nagreklamo nagid nga nagdangop sa korte. Nga gusto niya na magbulag sa asawa ya. Ya kay yamakon mo siling dyan, sa linsaga ya, sa udog sa gabi. May siya galuto. Kadakaon na mo niya noodles. Aksyon Radio. Pero diri sa Pilipinas, tingala ko, halin sa aga uga, pakadto sa udto uga, hasta sa gabi uga. Galing ko isa may asin pa nga paaman, waya ka bulagay mag-asawa, no? Aksyon Radio. Pero ang leksyon, siniti mga Pinoy, sa kapigadohon nga gina-experiensya, bisa na mo ning sitwasyon, waya nagasurinder, ang Pinoy iya ang relasyon ara, yapon, masinadiyahon kita ya mo, tika bypass Pilipinas, way isang mga kaso nga mo ning dahilan sang pagpakigibulag o kung na pag inaway sa mag-asawa, o ang untad sang relasyon nila bangod lang sa noodles, ha? Aksyon Radio. Anong seryoso nga topiko nga aton talakayon karon gaga. Now, kundi subong nga Hunyo, amo na ini ang umpisa kag pag-resume kay supposedly sang January pa of 2022. Mag-umpisa ang pagpatong sang PhilHealth sang adisyonal o kon dugang nga ginabayad sa premium. Now, kumo nga nagigong pandemic, may maginhimo nga tikang national government nga ini patigayunon na lamang sininga bulan sang Hunyo. No? Tip diri na mabalik, pero ang aton mga balayran, kung ikaw miyembro sa PhilHealth, bali atong umpisa sa bulan sang Enero, ti dapat lagson mo gito ya. Ano ang latest update subong? Siling diri ni incoming Senator, no? Comebacking Senator GB Ejercito, ti mga esugilanon sa kuno, si President Rodrigo Duterte, nga luyag niya nga hiniuon nga bangod sang pandemic, hindi lang anay ini pag-ipatuman. Aksyon Radio. Kay siling diri sa senador, siling niya bilang author sa sining kasuguan, ina ginbalay kagindihon kaginaprobahan sang Kongreso because during the time wala sang pandemic. Now, ano paglantaw nyo? Dapat ginmabalangin payway anay ni, ihol lang anay ang pagpatuman sang dugang balayran sa premium sa mga miyembro sang PhilHealth. Aksyon Radio. Bisa na mga negosyante, apisar diri sa aton sa Region 6 nga sa palabuton man nga Domingo or buwas nga adlaw, ipatuman ang wage increase, gareklamo magani sila mo. Pero para sa akon, may rason manibalang ginahambal ni
Senator GB Ejercito, ang question subong, makahatag paihan ang PhilHealth kag national government sang consideration paagi kay President Duterte ngay mando kay paiway naman iniliwat Aksyon! ang PhilHealth isa sa mga nagbulig during the pandemic, especially to those nga mga na-hospital. Tinanong implikasyon sini. Ini bala malabot sa punto nga ma-resolve nga may ara sang akto nga paboran ang luyag matabo ni Senator GB Ejercito, pero bilang mga miyembro kag nagabayad sa premium nga mga miyembro sa PhilHealth, anong sa inyo diri? O nagagadapat ni man balaanay nga kung mapunggan pa lang hindi na lang ipagpayway kiti sining bulan sa Hunyo ipatuman na gid mo. O aber padala diri sa aton sini nga pangalagad. Alas 6:43. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya tumakami nga pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID. Naari sa iluhan ko ni Balaho kay kundi tapos ng eleksyon, ginaistoryahan sumong actually ginipreparan sa kapulisan, ang natalana ng inaugurasyon nanday President Bongbong Marcos kag Vice President Sara Duterte Carpio. Now, diri sa Pilipinas, abi ko gani naka-move on na ni tanan, no? Kag handa na sa pagtrabaho nila comes June 30 noon time. Pero ariyo kundi ang party list may ara ina sang under sa 1987 Constitution. Dira gin set up kagin panday ining party list. Nga ang tinutuyo sina may ara sang representante ang kada sektor dira sa House of Representative nga makadala sang ila sining nga tingog kang maginaduso nga mga program kag anuman nga mga plano nga at least may marepresentar sa kon anuman nga sektor. Tisang primero ang pag-intindi sa alos kalabadan nga tiinigin panday nga sa ilalom sa 1987 Constitution gang party list dapat daw nangin exclusive lang sa pila ka mga grupo, sektor, sang peasant, labor, urban poor, indigenous cultural, women, youth, doon mo na siya. Pero sang ulihi, tiging klaro ini, bangod gindangop sa Korte Suprema, 2013, ang Supreme Court ng pagwa sang clarification kag decision ngati ang party list system proportional representation and open to all and various kinds of groups and party. Kag hindi lamang exclusive para sa marginalized sector. Kundi klaro na nasang 2013 amo to kadamo-damo gani sing una nagpapili nga siling mo obviously gusto man nila magpangalagad sa naglain-lain na pila ka mga sektor nga gusto nila representahan. May ara gani sing una nagpapili iya nga luyag nga magrepresentar sana isang mas security guard nga way man say ka na experience siya galing kiti gusto ya lang nga mag pungko dito mo. Pero ang balita mga kaakson na ni ang latest update party list Pilipinas sa kasadya naman isang sabtanay sang National Youth Commission Undersecretary nga si Ronald Cardima. Kay kahapon, may ara siya sang aligasyon, ini kundi ng daog man ang P3PWD nga party list. Ti kundi may mga nominees nga ginsubmit sa COMELEC. Now, may aligasyon bala dis Cardima, siligyan na niya si former COMELEC Commissioner man, Ruina Guanzon, niya nagpalapit sa akon isa sa mga nominees nga nagreklamo ho, nga ginalay kapahog ning agul magalin ang nominee nga ni, o kung mag-untat abi, asang nomination niya kay daw siya ang magabulos, tigin na puwersa niya, siling ni Cardima, para magka-substitute siya, aring sabat karon kay ilongga niya kag matilaw, siling diri ni former COMELEC Commissioner, kagrabing track record man di sa aton kon pagpangalagad sa gobyerno kiti kagi mayor man sa una mo. Siling diri ni Attorney Ruina Guanzon, siling niya abi ipresentar to sa akon ang nagreklamo nga ambal mo ginpahog ko.
O kag ginapuwersa ko nga pa nun ang kagpauntaton ng nomination. Aksyon! Radio! Sila nga sa imo na mareklamo instead sa Comelec. Ay, kalain. Ti siling ko ari, isa ini ka mag-serving leksyon na naman kag most probability siguro muning tunaan do sa ato national government because ang party list katahom sang tinutuyo iya nga may marepresentante da kung may magarepresent sa anuman nga sektor pero ang guwasobong niya nagakinamugo o kay luyag man sang kung sino da nga pangalagad sa sektor nga sila magarepresentar. Aksyon! Radio! Siling pa ni Attorney Guanzon niya, sino kay mo kadima? Anong authority ginatag sa imo? Aber siya ipakita be. Ang imo sini nga atong ginambal mo nga nagakuha pagigagot si mo da kay luyag siya nga kag ipakita ng ebidensya. Kay napahog ko siya. Ti siling ko kabay pang party list system sa Pilipinas, ma-review ini. No, kang matagan sa nagkaigo nga direction policy and guidelines kung sino lang ang pwede nga makapangalagad da. O kay karon kon ang isa ka party list luyag nila yung amo na magrepresentar sa ila kag i-allow man sa kasuguan sang Comelec for ehemplo nga pwede siya magpungkod da sino abing magkapamalabag sina. Aksyon! Radio! Sino mapauli pa sa debate ini kay hindi niya mag-atras si Attorney Rowena Guanzon mga mula na mga challenges. Ay sining ni Attorney Guanzon tilawi kay ara kuya 100% natural, wala sa ginsimpon nga chemical. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang tila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol,
face mask, face shield, kag social distancing, batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, sa cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod. Las 7:01. Huwag na kita tiyempo pero partito bala sa kondisyon ikadimbas. Daw ginangkat yan ni debate si Kwan.
si Atty. Rowena Guanzon. Iadong sabat din ni Atty. Rowena Guanzon. Simple lang. Nya, hindi ko yung magdebate si imo. Hindi ka man niya gani ka-graduate sa college mo. O kundi ka man abogado. Gusto mo duelo? Ay, Bertine, amo ni siya ang mga balantayan ta kung anong matabo in the coming day. Aksyon! Radio! Sa ngalan ni Akson na Fred Salanga, kung naman Akson Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Akson Radio. Life